Hi, kamusta ka mo tanan? Nangalan ko si Adrian, mastoryanin naman kita parte sa pahamot. Hindi nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Un Jardin sur le Toit for Men and Women. Iyan ni siya ni Hermes. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede para sa tanan. Kagtani, tanan nga pahamot, amo na kung tulokon. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko nga mga prutas na amo na siya konsimutan. Hangay siya sa mainit ka panahon, ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? Simple lang, isa lang kalinya sa mga nota. Kag ang mga nota ay grass, red apple, rose, pear, rosemary, kag magnolia na may hilamon siya, tapos masimutan mo dayon ang mansanas kag amperas. Tapos may rosemary siya nga gatag sing iyang pagka-herbal nga hamot, tapos may magnolia siya nga puti nga bulak, kag rosas nga mahamot kag matamis. Kabay pa nga namian kamo sa nga pahamot, kag kung may iban pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye bye.